Health authorities liwat nga nagapahanumdum sa pagdumili sang pagbaligya sang e-cigarettes sa mga menor de edad. Pila ka vape shop naga-require nga magpresenta sang ID ang mga bumalakal. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang sa live sa Pavia Iloilo. Zen? Dirt, ginakabig sang health authorities nga makaalarma ng pagdamo sa mga menor de edad nga nagagamit sang vape products, bagay nga ginapaandaman ng publiko. Nagaserbe stress reliever kag kalingawan para sa 24 anyos nga si Jonal ang pag-vape. Istorya sini, 15 anyos pa lang siya sa nagsugod sa pagpanigarilyo. Sang nadiskubrihan nga mas makakinot sa vape, naguntat na ini sa paggamit sang sigarilyo. Dami man ang vape ko mag-vape ka madula mo panigarilyo. Duway ka nang panigarilyo bla. Sang damlag lang ginhinyo ni DOH Secretary Teodoro Herbosa sa Philippine National Police nga ipatuman ang layi nga nagadumili sa mga menor de edad sa pagbakal sang vape o kon e-cigarettes sa diin 14% na sa mga pamatanon subong ang nagagamit sang vape. Sunod sa WCPD sang Iloilo Police Provincial Office, ginapahanumdum nila ang mga tagdumalahan sang vape shops, mall o kun mga establishmento nga likawan ng pagbaliga sang vape sa minors. Bangod ang ginapahanugutan lang amo ang 18 years old pasaka. So mga minor naton dapat gidis i-check sang aton nga mga vaping store kung 18 kay aragid sa layi naton nga they are required nga i-validate ang age kang aton makabataan nga magbakal sang vapes. Ang vaping store nga ini sa Pavia, ginasiguro nga hindi malutsan sa mga menor de edad, ilabi na nga makapila na kabeses nga nagapamilit ang mga estudyante nga magbakal sang vape. Palima magsulod sila. Siyempre makita mo man kung sa appearance bala nga bata pa gapangitagid kami ID. Nga kung wala sila pakita ID wala gid kami gatag. Sunod sa eksperto, may malain naman nga epekto sa ikaayong lawas ang paggamit ng electronic cigarettes. May mga short-term side effects ni siya. Headache, no, pag-ubo. Headache daw sigarilyo man siya mo no, shortness of breath, kag mouth and throat irritation, kag may iba na ganos siya kag kasuka. However, ang long-term side effects naman sa vaping, of course, nicotine addiction, pwede ka ma-stroke, no? Kay again, ga-epekto siya sa brain mo, no, sa mga neurotransmitters. Dirt, bilang kabahin sang kampanya sang IPPO magapatigayon sang information dissemination ng kapulisan sa mga eskwelahan agod mapahibalo ang mga kabataan sang malain nga epekto sa ila ikaayong lawas sa paggamit sang electronic cigarettes. Dirt? Madamo gid nga salamat kapuso Zen Kilantang Sasa.